sa aton tanan. Ari naman kita subong sa press conference ang Philippine Statistics Authority Guimaras Provincial Statistical Office para sa May 2026 Inflation Report. We are pleased to welcome our media partners here with us online and of course to all our participants from various national government agencies and local government units here in Guimaras. Ako si Rufa May G. Zabate, ang inyo host for today's press briefing. Bago nato ng pisahan ng inflation report, gusto namon ipabalo nga ini nga press conference naka-livestream sa PSA Guimaras Facebook page. This time, ginakalipay ko nga ipakilala si Ms. Orly Espinosa Tabia, Information Officer 1 sang PSA Guimaras nga representar sa aton Provincial Statistics Officer Nelida Bilosare who is currently attending the same important event. Siya ang magapahibalo kag magapresentar sang opisyal nga resulta sang inflation sang probinsya sang Guimaras para sa bulan sang Mayo 2026. Lakip na ang movement sang presyo sang mga balaklon kag serbisyo sa probinsya. Aton pamatian ang report ni Information Officer 1 Tabia. Okay, maayong aga sa tanan. Madamo gid nga salamat sa inyo suporta kag padayon nga pag-upod sa amon sa sini nga bulanan nga aktibidad. Bilang kabahin sa amon regular statistical reporting, ang Philippine Statistics Authority Guimaras Provincial Statistical Office nagapagwa sang inflation report isa ka bulan pagkatapos sang reference period or susulod sang pulo ka adlaw after ma-release ang official result. Subong nga adlaw, i-presentar ko ang official nga datos ng inflation sa probinsya sang Guimaras para sa bulan sang May 2026. Ang ini nga report ginahimo agad mahatag ang husto kag napapanahong impormasyon sa publiko parte sa inflation rate o kon ang epekto sang pagbaylo sang presyo sang mga balaklon kag mga serbisyo sa probinsya sang Guimaras. Ang headline inflation o kon ang ginasilig nga rate of change sa presyo sa mga nagapanguna nga balaklon kag serbisyo sa probinsya sang Guimaras sang May 2026 nagsaka sa level nga 4.7%. Ang 4.7% ka inflation rate sang Guimaras mas mahinay kung ikumpara sa level sang Pilipinas kag Western Visayas. Ang average inflation para sa una nga 4 ka bulan, January to May, sang 2026 nag-record sang 2.1%. Ang graph nagapakita sang bulanan nga inflation rate sa Guimaras halin 2022 tubtog 2026. Makita diri nga ang paghulag o pagtaas kag pagnubo sang inflation rates sa kada bulan kumpara sa pareho nga mga binulan sang nagliligad nga mga tinuig. Sa sulod sang 4 ka tuig kag 5 ka bulan makita naton nga ang mga binulan halin June 2022 tubtob February 2023 amo ang may mataas nga inflation rates. Ang pinakamataas nakalabuot sa 9.0% sang February 2023 nga wala pa gid man malagpasan. Samtang ang pinakanubo nga positive inflation rate na record sang March 2025 nga may 0.2% lamang. Ginsundan sang February 2026 at 0.4%. Umpisa sang January 2026, ang Guimaras inflation rate nagpabilin sa negative nga level. Apang sang March, medyo nagdasig ini nga nag-record sa positive 1.6%. Kag nagdasig pagid sang April, kag May nga naglabot sa 0.4 and 4.4 and 4.7%. Aton subong hibaloon ang main sources sang pagdasig sang trend sa Guimaras inflation sa May 2026.
Ang unang nga source amo ang food and non-alcoholic beverages nga may 3.0% inflation, mataas kumpara sa 1.1% sang April 2026 kag may ara ini nga 93.1% share sa uptrend. Ang nagpakita sang dako nga share sa increasing trend sang food and non-alcoholic beverages amo ang fish and other seafood nga may 6.3% inflation kag nag-contribute sang 38.1% sa total food and non-alcoholic beverages nga inflation, particularly freshwater fish, fresh, chilled or frozen, kag amuman ang vegetable tubers, plantains, cooking bananas, and pulses nga may 18.1% inflation nga nag-contribute sang 20.8% sa total food and non-alcoholic beverages nga inflation. Ang cereals products nga may 5.2% inflation sang May 2026 halin sa 4.3% sang April, ang nagpakita man sang dako nga share, ini nag-contribute man sang 16.4% sa total food and non-alcoholic beverages nga inflation, particularly ang rice, except NFA rice, regular milled. Ang ikaduwa nga source amo ang alcoholic beverages and tobacco nga may 5.1% inflation kumpara sa 4.7 sang April 2026 kag may ara ini nga 2.7% share sa uptrend. Ang tobacco including cigarettes nga may 8.4% inflation sang May 2026 halin sa 7.5% ang may dako nga share sa alcoholic beverages and tobacco commodity nga 1.4%. Ang ikaduwa nga may dako nga share amo ang alcoholic beverages nga may 2.6% inflation sang May 2026 halin sa 1.9%. Ini nag-record sang 1.3% share sa commodities ng alcoholic beverages and tobacco, particularly ang spirits and liquors. Ang ikatatlo nga source ng inflation trend sining May amo ang personal care and miscellaneous goods and services nga may 4.9% inflation, mataas kumpara sa 4.3% sang April 2026 kag may ara ini nga 2.5% share sa uptrend. Makita naton nga ang personal care nga may 4.6% inflation and other personal effects nga may 7.3% inflation, nagpakita man sang significant share sa increasing trend sang personal care and miscellaneous goods and services nga commodity group. Ato naman subong hibaloon ang major contributors sa May 2026 inflation. In terms sa kabuusan nga inflation sa May 2026, importante nga maintindihan naton ang nga hindi lang presyo ang ginatanaw kundi pati ang kabugaton sang commodity sa consumption basket sang Guimaras nun. Ang consumption basket amo ini ang koleksyon sang mga produkto kag serbisyo nga masami ginabakal sang isa ka panimalay pareho sang pagkaon, ilimnon, kuryente, tubig kag iban pa nga mga pang-adlaw-adlaw kinahanglanon. Kung nagataas o kung naganubo ang presyo sang isa ka produkto, ginatanaw man kung ano kadako sang parte sini sa consumption basket. Kung ang isa ka produkto gamay lang ang share, gamay man ang iya epekto sa kabuusan nga inflation. Apang kung ang isa ka produkto may dako nga timbang sa market basket kag ginakonsumong permisang kadamaan nga panimalay pareha sang bugas, isda o kuryente, mas dako ang iya contribution sa inflation or masiling natin nga ini sila ang nabilong sa heavily weighted commodities. Sa bulan sang May 2026, may mga commodities nga may dako nga contribution sa overall inflation sang Guimaras bangod sila ang may dako nga timbang sa consumption basket kag masami nga ginakonsumo sang Guimaras nun. Ang una nga may dako nga bugat sa overall May inflation amo ang transport nga may ara nga 25.5% inflation kag may share nga 43.9%.
Sa commodities ng transport group, ang passenger transport by sea and inland waterways ang nagpakita sa dako ang contribution nga 24.5% or 1.15 percentage points. Ini nag-record sang 27.4% nga inflation sang May 2026, mas madasig kumpara sa 24.7% sang April sa pareho nga tuig. Ini ginsundan sang operation of personal transport equipment nga nag-record sang 36.8% inflation sang May 2026. Kag ini nag-contribute sang 18.9% or 0.89 percentage points sa kabuusan nga inflation, particularly gasoline. Ang ikaduwa nga commodity group nga may dako ang contribution sa May 2026 overall inflation amo ang food and non-alcoholic beverages. Ini nag-record sang inflation nga 3.0% kag may 32.3% share. Sa overall inflation, sang nasambit nga commodity group ang vegetable tubers, plantains, cooking bananas, and pulses, particularly other leafy or stem vegetables, fresh or chilled, ang may dako man nga contribution nga 16.7% or 0.79 percentage point. Ini ang may 18.1% inflation, madasig kumpara sa 12.0% sang April 2026. Ikaduha nga nag-record sang dako nga man nga contribution amo ang cereals and cereal products nga may 5.2% inflation kag ini nag-contribute sang 16.0% or 0.75 percentage points sa kabugusan nga inflation. Kag ikatatlo nga may dako man nga contribution amo ang fish and other seafood nga may 6.3% inflation kag ini nag-contribute sang 14.6% or 0.68 percentage point sa kabugusan nga inflation. Ang ikatatlo nga commodity nga may dako nga contribution sa May 2026 overall inflation amo ang alcoholic beverages and tobacco. Ini nag-record sang inflation nga 5.5% kag may 6.1% share. Sa nasambit nga commodity group, ang tobacco nga may 8.4% inflation kag 4.7% contribution sa overall inflation kag ang alcoholic beverages nga may 2.6% inflation kag may 1.5% contribution sa May 2026 inflation ang may mabugat man nga contribution sa kabugusan nga inflation. Ang slide nagapakita sang top 3 nga commodity groups nga may pinakadako nga epekto sa overall inflation sa Guimaras para sa bulan sang May 2026. Ina bangod nga permi ini ginabakal kag madamo ang nagakonsumo nga mga panimalay. Una, ang passenger transport by sea and inland waterways nga may 184.0% inflation rate kag naghatag sang pinakadako nga contribution nga 20.6% or 0.97 percentage point. Ikaduha, ang gasoline nga may 42.0% inflation kag contribution nga 14.5% or 0.68 percentage point. Ang ikatlo nga may mabugat nga contribution amo ang rice nga may 5.0% inflation rate kag contribution nga 11.6% or 0.54 percentage point. Sa 13 ka commodity groups, 5 ang nagpakita sang madasig nga inflation sang May 2026. Ang food and non-alcoholic beverages nga may 3.0% inflation, madasig kumpara sa 1.1% sang April 2026. Alcoholic beverages and tobacco nga may 5.5% inflation, madasig kumpara sa 4.7% inflation sang April 2026. Health nga may 6.3% inflation, madasig kumpara sa 5.8% inflation sang April 2026. Personal care and miscellaneous goods and services nga may 4.9% inflation, madasig kumpara sa 4.3% inflation sang April 2026.
Padayon man nga nagdasig ang inflation sang recreation, sports, and culture. Bisan ara ini sa negative nga level, ini nag-record sang negative 0.7% inflation, madasig kumpara sa negative 1.1% sang April 2026. Apang may lima man ka commodity groups nga may mas mahina nga inflation sang May 2026 kumpara sang April sa pareho nga tuig, ini amo ang clothing and footwear nga may inflation rate nga 3.2% halin sa 3.3%, housing, water, electricity, gas, and other fuels nga may inflation rate nga 1.3% halin sa 3.3%. Furnishing household equipment and routine household maintenance nga may inflation rate nga 1.2% halin sa 1.6%. Transport nga may inflation rate nga 27.5% halin sa 31.2%. Restaurant and accommodation services nga may inflation rate nga 1.5% halin sa 3.8%. Samtang may tatlo ka commodity groups nga nag-record sang pareho nga level sa May halin April 2026, ini amo ang information and communication nga may 1.8% inflation, financial services nga may 0.0% inflation, kag ang education services nga ara sa gihapon sa negative 0.8% inflation. Sa mga food groups naman, ang masunod nga mga items nagpakita sang mas madasig nga pagbaylo sang presyo sang May 2026 kumpara sang April sa pareho nga tuig sa probinsya sang Guimaras. Ang una, rice nga may inflation rate nga 5.0% halin sa 3.7%, fish and other seafoods nga may inflation rate nga 6.3% halin sa 2.7%, fruits and nuts nga may inflation rate nga 9.9% halin sa 3.3%, vegetables, tubers, plantains, cooking banana, and pulses nga may inflation rate nga 18.1% halin sa 12.0%. Bisan ara sa negative nga level, nagpakita gihapon sang madasig nga pagbag-o sang presyo ang corn nga may negative 11.6% inflation rate sang May 2026 halin sa negative 12.2%. Meat and other parts of slaughtered land animal nga may negative 14.0% inflation rate halin sa negative 14.4%, kag ang ready-made food and other food products nga may negative 0.1% inflation rate halin sa negative 0.5%. Padayon man nga nagdasig ang inflation sang oil and fats halin sa negative to positive level, ara ini sa 0.9% sang May 2026 halin sa negative 0.2% sang May sang April. Ang masunod nga grupo sang pagkaon nagpakita sang mas mahinay nga pagbaylo sang presyo o kon mas nagnubo pa ang presyo sang May 2026 kumpara sang nagligad nga bulan. Ini amo ang sugar, confectionery, and desserts nga may inflation rate nga 1.9% halin sa 2.0%. Aton makita nga padayon man sa negative nga level ang milk and other dairy products and eggs nga may inflation rate nga negative 0.9% halin sa negative 0.4%. Kag aton makita wala gihapon naghulag ang presyo sang flour, bread and other bakery products, pasta products and other nga may inflation rate nga 6.9%. Kadto naman kita sa inflation rate sang bottom 30 income households or low income group. Base sa konsepto sang kapigaduhon, ang isa ka miyembro sang panimalay nga ang kita nagapabilin sa idalom sang poverty line gina-consider bilang kabahin sang low income group. Ang inflation rate para sa bottom 30% income households
who are especially vulnerable sa economic and social challenges, gina-measure para mas maintindihan ang ilang living conditions. Sa May 2026, ang inflation rate para sa bottom 30% income households sa Guimaras nag-record sa level na 4.7%. Ang Guimaras naka-record sang mas mahina nga inflation rate para sa low-income households kumpara sa Western Visayas sa May 2026 kag mas mahinay man kumpara sa Pilipinas nga level nga ara sa 8.4%. Ang average inflation para sa low-income households umpisa January hasta May 2026 nag-record sa 1.1%. May tatlo ka commodity groups nga may pinakadako nga share sa May 2026 inflation. Para sa low-income households, ini ang food and non-alcoholic beverages nga may 3.7 inflation nag-contribute sa 92.8%, alcoholic beverages and tobacco nga may inflation rate nga 6.6% kag nag-contribute sa 4.9%, kag personal care and miscellaneous goods and services nga may inflation rate nga 8.9% kag nag-contribute sa 0.9%. In terms naman sa contribution sa overall inflation sining May 2026, ang rice nga may 4.9% inflation rate kag naghatag sang pinakadako ang contribution nga 18.4% or 0.87 percentage point. Ikaduha ang gasoline nga may 42.0% inflation rate kag contribution nga 15.6% or 0.74 percentage point. Ikatatlo ang other leafy or stem vegetables, fresh or chilled nga may 26.6% inflation rate kag contribution nga 13.4% or 0.63 percentage point. Kag diri natapos ang akon report parte sa inflation rate o kon ang rate sang pagbag-o sang presyo sang mga balaklon kag serbisyo sa Guimaras para sa bulan sa May 2026. Ang Philippine Statistics Authority nagapasalamat gid sa tanan nga nag-upod sa amon sa pagpalabot sa resulta sang inflation para sa probinsya sang Guimaras. Madamo gid nga salamat kag nagalaong kami nga updan ninyo kami liwat sa masunod nga bulan para sa inflation report sang June 2026 para sa probinsya sang Guimaras. Maayong aga sa tanan. Madamo gid nga salamat, Ms. Orly, para sa presentation sang May 2026 Guimaras Inflation Report. Bag-o naton umpisahan ang question and answer segment. Gusto namon ipahibalo nga ang press kits para sa aton online participants ipadala via email. Ang attendance kag evaluation form links ara man sa chat box sang Google Meet. For those who have questions, please use the raise hand feature sa Google Meet or send your questions pinaagi sa chat box. Once called, please state your name and organization. We are now ready for your questions. May ara katadali questions from our media partners. We will start with Radio Pilipinas. From Mr. Joseph Paul and Tarosa, what were the main factors behind the increase in inflation this month? Okay. So, good morning, Sir Paul. So, the increase in inflation in May 2026 was mainly driven by higher prices of food and non-alcoholic beverages, and tobacco and personal care and miscellaneous goods and services. So for all income households, food and non-alcoholic beverages was one of the main drivers ng inflation, particularly due to higher prices of fish and other seafoods, vegetable and rice. Alcoholic beverages and tobacco also contributed to the increase, mainly because of higher prices of tobacco products, specifically cigarettes. For the bottom 30% income households,
food prices remain the primary source of upward price pressure. In particular, cereals and cereal products, especially rice, no, uh, this recorded higher price increases during the month. Higher prices of tobacco products and personal care items also contributed to the acceleration of inflation. So, sa kabugusan, ini nga mga price movements amo ang nagduso sang inflation rate sa Guimaras nga nagsaka sa 4.7% sang May 2026 para sa all-income households kag the same sa atin nga low-income households. This indicates nga may continued upward pressure no sa presyo sang selected commodities sa probinsya sa sang bulan sang May 2026. Thank you. So may ara kita follow-up question. Is the 4.7% inflation rate a cause for concern among consumers? Okay. The 4.7% inflation rate indicates that prices of goods and services are higher compared with the same period last year, which may affect consumers, particularly low-income households, as it can reduce their purchasing power. So, however, it is important to put this figure in context. Ang inflation rate sa Guimaras sa May 2026 nga 4.7% remains lower than both the national inflation rate of 6.8% kag sa Western Visayas inflation rate nga may 6.8%. This suggests that while consumers may feel the impact of higher prices on selected commodities, the overall pace of price increases in the province is still relatively lower compared with the national and regional levels. So from the PSA's perspective, the inflation rate is an indicator of how prices are moving over time. So while some households may experience pressure on their budget due to higher prices, the current inflation rate of Guimaras remains below the national and regional inflation rates during the period. Thank you. Thank you so much, Ms. Orly. We have another question from Daily Guardian from Ms. Mariela Angela Oladive. Health inflation has remained above 6% for most of 2026. Which healthcare goods or services are driving the sustained increase in prices in Guimaras? Are rising healthcare costs becoming a concern for households, particularly in accessing medicines and medical services? Okay, thank you. For this question, basi may ma-share later ang atin nga participants no from other agency, especially sa sa PHO. Okay. So, ang health inflation has remained above 6% for most of 2026, which indicates nga may padayon nga pagtaas sa presyo sang selected healthcare goods and services sa Guimaras. Based on the detailed health inflation data, no, the main drivers ang increase were vitamins and minerals, branded and generic medicines, pharmaceuticals, preparations used to treat illnesses and injuries, private inpatient curative and rehabilitative services, kag medical laboratory services such as blood and urine test. Throughout the year, no, medicines, pharmaceutical products, vitamins, kag selected healthcare services consistently contributed sa pagsaka sang health inflation. In recent months, mas mataas ang nga presyo sang vitamins and minerals, pharmaceuticals, preparations, kag private inpatient healthcare services ang nagpadayon nga naghatag sang upward pressure sa healthcare related expenses. So as to whether rising healthcare costs are becoming a concern for households, yes, higher prices of medicine and medical services may increase the financial burden on families, especially those with regular healthcare needs. No, ang pagsaka sang presyo sang bulong, vitamins kag healthcare services
mahimo nga magdugang sang gastos sa mga panimalay ilabi na gid sa senior citizens, persons with chronic illnesses kag mga pamilya nga permi nagaspend para sa healthcare needs. However, it is important to note that the PSA inflation report only measures changes in prices and does not directly assess no sang households access to medicine or medical services. What the data show is that healthcare related costs have been increasing, which may affect the purchasing capacity of some households. So, for more comprehensive assessment of how these rising healthcare costs affect access to medicine and medical services, mahimo man naton pamatian ang insights ng provincial health office naton no na kung may ara man kita participant from Guimaras Provincial Hospital. Sila ang mas makahatag sang information regarding healthcare utilization, availability, and affordability of medicine and hospital services kag ang epekto sang healthcare cost sa mga pasyente kag panimalay sa probinsya. From the PSA's perspective, ang aton ma-confirm amo nga may padayon nga pagsaka sa presyo sang selected healthcare goods and services nga nag-contribute sa sustained health inflation nga na-observe sa probinsya. Possible factors that may influence higher medicine prices include increase in production and operating costs. For example, if the cost inputs used in manufacturing, such as electricity and other production-related expenses, increases, producers may adjust price. So ang producers naton may adjust man sang prices accordingly no. However, the PSA does not collect data on product cost or pricing decisions of manufacturers. For more detailed information, base may madugang mandiri ang atin nga partner from the Department of Trade and Industry. Na, Thank you so may, much, Miss Orly. may ara kita. May ara kita participants from the PHO, from the Guimaras Provincial Hospital, or from DTI to share a few insights regarding sa atin na current situation. Inay. Ano? Okay, may ara. Hello, ma'am. Si Ma'am Melnie sa DTI. Bation ko. Yes, ma'am. Yes, Yes, ma'am. okay. Yes, Okay. ma'am. Okay na. So, sige. Good morning. So i-share ko lang yaman ang sa sites ng DTI, especially sa ni pala related sa inflation. Okay, kami ang amon activity is simply monitoring on the prices and supply of basic necessities diri sa province of Guimaras under sa amon nga jurisdiction, no. So due to oil increase recently, nakita namon sa monitoring namon nga ang aton prices is within man sa aton nga suggested retail price set by our head office with consultation sa mga manufacturers ng ina nga product, no. So in though man siya available ang aton supply para makadalan nga mga Gimaras noon. May stable kita nga supply at the same time ang prices is within man sa aton nga SRP nga ginset man sang DTI with a consultation sa aton with different companies, no. So amo na siya. Tapos diretso ano na lang ato sa cigarette bala ma'am. Ang cigarette is not under sa DTI jurisdiction, no. So kung may taas man ang price kag ang presyo kag kung ang supply madula man sa or nagdamo man sa market, si DTI is not the agency nga nga hindi siya among jurisdiction, no. So amo na siya. So mula na ma'am akon ma-share. Thank you.
Thank you so much, Mamel. Mm. So we Welcome. have another follow-up question from Daily Guardian. Restaurant and accommodation inflation dropped sharply from 14.3% in February to 1.5% in May. What factors contributed to this slowdown? Does the easing inflation in this sector indicate lower operating costs for businesses, or does it reflect challenges in consumer demand and spending? Okay, so the inflation rate for restaurant and accommodation services slowed significantly from 14.3% in February to 1.5% in May 2026. This indicates nga naghinay ang rates ng pagtaas ng presyo sa sininga sector during the period. Based on the detailed inflation data, the slowdown was mainly driven by restaurant, cafes, and the like with full services, which recorded slower price increases compared with earlier months. As a result, the overall inflation for restaurant and accommodation services moderated substantially by May. While prices remained higher compared with the same period last year, mas hinay na ang pace ng pagtaas ng presyo compared with what was observed in February. So, the easing inflation in restaurants and accommodation services indicates nga naghinay ang rates ng pagtaas ng presyo sa sector during the period. However, ang PSA inflation report nag-measure lamang sang price movements kag wala nagahatag sang information regarding business operating costs o consumer demand and spending behavior. Therefore, hindi natin masiling with certainty kung ang slowdown tungod sa mas nubo nga operating cost or changes sa consumer demand o kombinasyon sang duha ka factors, no. So what the data show is that restaurant, cafes, and the like with full services recorded slower price increases compared with earlier months, which contributed significantly to the moderate rate of change in the prices ng sector from 14.3% sang February to 1.5% sang May. So for more comprehensive nga assessment sang factors behind this trend, mahimo man naton karon na pamatian ang insights ng iban nga sang partner agencies naton, or sa kay ma'am sa DTI or sa DOLE, makashare sila sa broader economic perspective, no, regarding sa consumer spending patterns kag overall market conditions. So from PSA perspective, ang mahimo lang naton ma-confirm amo ang pagtaas ng presyo sa amo nga ang pagtaas sang presyo sa restaurant and accommodation services naghinay sa sining nga period, no, nga resulta man sa observed nga slowdown sang inflation para sa sector. Thank you so much, Miss Orly. Sir Ken. If may ara kita dira mga partner agencies nga pwede makashare sa ilang insights. Okay, so we will proceed with the last question, no, from PNA. So this question is from Ma'am Pearl Ganadillo Lena. Inflation rate in Guimaras has been steadily increasing since the start of the year. What does this speak of the spending habit of consumers in the province? Among the most notable spike was on the alcoholic beverages and tobacco, even for the bottom 30% income households. What could have triggered the rise in prices of the commodity group?
Okay, so the steady increase in inflation since the start of the year indicates nga nagtaas ang presyo sang mga goods and services nga commonly ginabakal sa mga panimalay sa Guimaras. As prices rise, no, consumers may need to spend more para uh, mabakal ang pareho nga basket of goods and services. However, importante nga tandaan nga inflation data measures the rate of changes in prices and does not directly determine the spending habits of consumers. Hindi naton mahimo nga makonclude nga nagdamo o kung nagbuhin ang ila consumption based on inflation data alone. So for May 2026, ang alcoholic beverages and tobacco was among the commodity groups that showed a faster inflation rate even among the bottom 30% income households. This increase was mainly driven by higher prices of tobacco products, particularly cigarettes, no, which contributed to the upward movement of inflation during the month. From the PSA's perspective, ang aton na ma-confirm amo nga nagtaas ang presyo ng cigarettes kag ang um, ini ang isa nga mga factors nga nagduso sang inflation sang alcoholic beverages and tobacco commodity group. However, regarding sa specific reason why cigarette prices increased, probably because inputs in manufacturing the goods, say electricity ang raw materials, increased prices, so the manufacturer also added such increases in the produced items. Maybe our partner from okay. So thank Thank you so much. We have another follow-up question from PNA. The inflation rate in the transport commodity slowed down to 27.5% from 31.2%. Where can we attribute this? The transport inflation rate slowed down to 27.5% in May 2026 from 31.2% in April 2026. This indicates the transport prices continued um, to increase but a slower rate compared with the previous month. Despite the deceleration, transport remained one of the major contributors to overall inflation in the province. The commodity group was still largely influenced by higher prices of passenger transport services, no, particularly passenger transport by sea and inland waterway, as well as fuels and lubricants for personal transport equipment such as gasoline. So sa simple nga paghambal, nagtaas gihapon ang presyo sang transport-related commodities kag services pero hindi na amo kadasig ang pagsaka kumpara sa nagligad nga bulan. So amo ini ang rason nga naghinay ang transport inflation gikan sa 31.2% pakadto sa 27.5% sang May 2026. Thank you so much, Miss Orly. Do we have any more questions from our participants in the Google Meet? If there is none, so that ends our question and answer segment for the May 2026 Guimaras Inflation Report. Once again, we would like to thank all our media partners, representatives from the national government agencies and local government units, and everyone who joined us today through Facebook Live and Google Meet. We appreciate your continued support in helping us disseminate official statistics to the public. For more updates and statistical releases, please visit the PSA website and follow the PSA Guimaras Facebook page. To our viewers on Facebook Live, thank you very much for joining us this morning. This concludes our live broadcast. Once again, I am Rufa May Zabate of PSA Guimaras, and have a pleasant day, everyone. So.